balita nasyonal. Essential work kag mga religious gatherings sa ginapanugutan sa idalom sang General Community Quarantine. 25 kaginbunag nga lapsag nagpositibo sa COVID-19. Sa balita internasyonal, pagpasira sa mga bululngan sa Russia, ginkaakig sa mga doktor. Samtang Middle East, kung Macau posible mangin venue sang ginaduso nga Pacquiao-Crawford fight. Balita Entertainment, Sharon Cuneta, magapatigan sang benefit concert sa Mother's Day. Samtang sa Balita Espesyal, aton pag-istoryahan kung paano malikawan ang wrinkles. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Mayo 1, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang bilog nga Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro ang mayara sang maglugalumon nga kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan bangod sang easterly sa kon localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtub mabaskog nga pagdapya sang balod gikan sa northeast akon gikan sa naminan na sidlingan padulong sa naminan ang magaluntad sa eastern Visayas kag mayara man nga kasarangan nga pagdapya sang balod. Ang kasarangan tubtub mabaskog nga hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naaminhan na sidlangan ang magaluntad naman sa iban nga bahin sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara man nga kasarangan tubtub mabaskog nga pagdapya sang balod. Sa syudad sa Bacolod ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius samtang ang maximum nga temperatura mabatyagan sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng Ginakilala sa isa ka labor group sa Negros Occidental ang mga frontliners sa pagdumdum sang Labor Day karon nga adlaw Mayo 1. Suno kay Winnie Sancho, Secretary General sa General Alliance of Workers Association o kung gawa, makabing nga modern day heroes ang mga frontliners kaangay sa mga doktor, mga nurses, medical workers, kapulisan kag iban pa. Suno kay Sancho, human sacrifice ang nahimo sa karon sa mga frontliners sa pagpakig-away kontra COVID-19. Nagakaangay suno kay Sancho nga hatagan sa pagkilala ang mga frontliners sa Labor Day. Nagapanawagan si Sancho sa tanan nga maghugpong para malampuasan ang COVID-19 pandemic. Nagalaom si Sancho nga may economic recovery plan ng gobyerno para mabuligan ang mga small kag medium enterprises sa epekto sa COVID-19 crisis. Ini ang unang atiun suno kay Sancho nga wala sang lapnagon nga rally nga patagayunon sa Labor Day bangod man sang COVID-19.
ang Labor Day ginahalad nato, no? Kag ginatagaan namon sang pagpadungog ang aton mga frontline health workers, no? Mga doctors, mga nurses, kag iban pa nga medical practitioners, but also including, no, mga police, military, nagabulig, no? Those who in one way or the other have made sacrifices, no? Si Winnie Sancho, Secretary General sang Gawa. Magapabili naman nga suspendido ang biyahe sa mga buses sang Balita Transit Incorporated sa Negros Occidental. Una kuntaning nga plano sang Valyacar nga magbalik sa operasyon ng ilang mga bus sa Mayo 4. Pero suno kay Jade Ceballos, Legal kag Media Relations Officer sang VTI, hindi na madayon ang ilang plano matapos ang deklarasyon sang local government unit sang Bacolod nga palawigon ang Enhanced Community Quarantine o ECQ. Ginpaathag ni Ceballos handa nga magserbisyo ang Valyacar sa riding public pero may mga sirkumstansya nga hindi mapaiway. Suno kay Ceballos, mangin mabudlay sa ilang nga bahin nga mag-operate bangod ang ilang nga mga mayor nga terminal kag gasolinahan ang yara sa Bacolod. Nagpasiguro si Ceballos nga magabalik biyahe ang Ceres Bus sa tion nga i-lift ang ECQ sa Bacolod kag ma-downgrade sa General Community Quarantine. Ginakasubo tagid sa pagpabalo sa tanan nga riding public na ang May 4 nga plano namon nga mag-start sa pagbiyahe kanselar siya ato tungod sang ECQ diri sa Bacolod, no, tungod sang mga pilaman sa kabudlayan bla sa amon nga party, ari diri ang amon nga terminal, ari diri ang amon nga fuel station, kag ang amon iba kalhalos kalabanan sa mga driver namon ara sa mga out of town. Kabahin sang payag ni VTI Legal and Media Relations Officer Jade Ceballos. Samtang ginkonpormar ni Councilor Renesito Navarro nga mayara na sang ginhimo nga commitment ang pamunuan sang Overseas Workers Welfare Administration o OWA para matagan sang solusyon ang problema sa mga OFW nga gina-quarantine sa Graciano Lopez Saina Elementary School. Suno kay Navarro, nagpasalig na ang among ahensya nga sabton ang tanan nga mga kagastuhanan para sa plano nga pagsaylo sa maynis sa hotel o pension houses man nga magaserbi bilang isolation facility. Duwa man ni Navarro, iniman nga sistema ang hinimo sang OWA sa mga gin-repatriate nga mga OFW sa ibang pangabayan sa pusod, bangod inigid man ang ilang nagapanguna nga responsibilidad. Iniman ang rason suno pa sa konsehal kung nga dismayado siya sa negatibo nga makomento sa mga OFW batok sa mga lokal nga opisyal sang Bacolod. Si Mayor Emilio Dia kag Congressman Greg Casataya ang parehos na nga nagpag-angot kay OWA Administrator Hans Kakdak kag nagpangabay sang assistance para sa mga returning OFWs. Maintindihan lang tanan natin sakripisyo na kami nga wala sang sala mo ang gipakalain ang kakulangan sang OWA boy sa amon kami ang nagakomodar sa ila wala sa tayan nga wala sila naatipan sang OWA. Si City Councilor Renesito Navarro. Nakigsapol si Councilor Benecito Novero, chairman sa Bacolod City Quarantine Center Action Team sa mga OFW nga ginpaidalom sa mandatory quarantine sa Graciano Lopez Haina Elementary School sa Barangay 31 nagklaruhon ang mga concern nga ginareklamo sa mga ini ilabi na sa isyu sa akomodasyon nga ginhimo sang syudad. Suno kay Novero, nagapanguna nga tuyo sang iya pagpadulong sa lugar ang mga pagpathag sa mga OFW sa naging obligasyon sa syudad sa natabo nga repatriation. Dugang pa ni Novero sa bulig sang representante gikan sa OWA, luyag sini nga ipahangop sa mga OFW nga hindi dapat ang syudad ang ilabasulon sa natabo nga problema bangod initanan ang resulta sa kawadon sa nagakaigo nga koordinasyon sa mga departamento o ahensya sang gobyerno nasyonal. Ginklaro man sini nga ginpatuman lamang sang syudad ang protocol para mapasiguro ang seguridad sang Bacolod non kabaylo sang kasayuhan sang nga ila ginapaabot. Magalambot naman sa kapin 28 milyones pesos ang magastos ng syudad sa Bacolod sa tion nga ipahantang sa mga hotel ang 800 ka returning OFW sa sulod sang 14 kaadlaw nga quarantine period. Ini ang pagbanta ni Mayor Emilio Dia matapos ng pagkamalaot ang mga opisyal sa Bacolod sa paghimo sa mga pampublikong eskwelahan bilang quarantine center. Sunod kay Dia, ginabanta 35,000 pesos ang magastos ng syudad sa isa ka OFW sa sulod sang 14 kaadlaw nga quarantine. Ginpatag sang alkalde, ang mga pondo ang pwede pa nga mausar sa pagbulig sa ginatos ka mga tao nga nagakinahanglan.
Ginpaayag man sang alkalde nga may nabaton sila nga impormasyon nga ginaligar wala naghatag sang assistance ang OWA sa mga returning OFWs matapos ilan na ibaluan nga ang LGU sa Bacolod ang nagpreparar sang quarantine center. Sunod kay Leonardia, naluoy ini kay Councilor Renesito Novero kay Councilor Israel Salanga nga iya gintugyanan sa mga quarantine center kag returning OFWs nga nagtrabaho apang ginpakabalaot pa sa publiko. Sa karon nagahulat ang alkalde sa assistance ng OWA sa mga returning OFWs apang iya gina-question kung bala may hotel pa nga magbaton matapos nga 4 ang nagpositibo sa rapid test apang subject pa sa confirmatory test. Ang 800 lang ay ipakatuon mo sa hotel sa 2,500 per day for 14 days. Mga 28 million na. Ano ba, ginang-amo, ginatanaw mo naman lang tabilugan. Ang 28 million, can you imagine kung pila kagatos nga pumulo nato nga pigado ang matagan ka ayuda. Igastos sa 28 million. Di pa ngayon kami isang ila nga pag-isindi. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Sa dugang nga mga balita lokal, 123 o 92.4% sang 133 ka mga local government units ng LGU sa Western Visayas ang nakapanagtag na sa emergency cash subsidy sa mga benepisyaryo sa Social Amelioration Program o konsap sang gobyerno. Base sa records ng Department of Social Welfare and Development o kung DSWD Western Visayas as of 12 noon, April 30, 2020, may 528,060 na ka mga benepisyaryo ang hatagan sang tig 6,000 pesos, samtang 3,168,360,000 naman ang aktual nga paid amount. Sunod kay DSWD Regional Director Evelyn Macapobre nga sandig sa guidelines, dapat umpisahan ang pagpanagtag sa cash subsidy 5 kaadlaw matapos mabaton ang pag-transfer sang pondo sa mga LGUs kag kinahanglan nga matapos sa Abril 30, 2020. Apang sunod kay Macapobre, madamo pa sa mga LGUs ang wala makakompleto sang sa payout distribution, gani nagpangabay ang mga ini sang extension. Sa mga dugang pa naton nga mga balita lokal, turnover ni Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, officer in charge ng CIDG Bacolod City Field Unit sa Provincial Health Office, ang 57 ka mga ethyl alcohol agon mausar sa mga frontliners sa Bacolod kag probinsya. Suno kay Gocotano, ang 48 kama containers ang lunsay may 18 litros ang ethyl alcohol, samtang ang siyam pa ka magagmay containers ang may yara sang tag-6 ka litros ang alcohol. Duha pa ni Gocotano, ang maini amo ang nakompiskar sadto sa ahensya resulta sang simultaneous kag intense operation sa Bacolod kag Negros Occidental bilang pagpatuman sang Bayanihan Act. Duha pa ni Gocotano, ang maini ang formal man nga inbaton ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Duha pa ni Gocotano, may 59 pa ka litros ang alcohol kag 90 ka disposable surgical mask ang turnover man sang ilahanay sa Bacolod City Health Office para mausar sa mga frontliners, mga ospital kag iban pa nga mga health workers sa pagpag-away batok sa COVID-19. Nagpanugyan si punong barangay Romel Flores sa mga taga-Purok Sabes, barangay Villamonte nga maghulat bangod may special schedule sa paghatag sang 6,000 pesos nga ayuda sa mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program o konsap. Ang Purok Sabes ang gin-lockdown matapos nga nagpositibo sa virus ang 69 anyos nga lalaki nga napatay nagligad nga Abril 9. Sunod kay Flores, 300 ka mga pamilya ang yara sa Purok Sabes kag 130 diri ang apektado sang lockdown. Nagpasiguro si Flores nga tanan nga yara sa payroll ang mahatagan sang ayuda. Ginpatag naman sang punong barangay nga luyag nila nga mangin safe ang mga empleyado sang barangay kag personnel sang DSSD sa pagpanagtag sang ayuda sa lugar. Subong adlaw Mayo 1 magasapod si Flores sa DSSD agud hibaluon ang petsa sang tagtaganay sang ayuda sa amo nga lugar. Para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kagatay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX
online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa karon nga panahon bala, kinahanglan tagid maglikaw sa balatian, especially ni mga ubo, sipon, trangkaso, hilanat, kaya amo ni kasami ang sintomas sa COVID-19. Kinahanglan sa aton lawas ang vitamin C. Amo na nga ginarekomendar naton sa inyo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Kaya ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea manggaranon sa vitamin C. Natural kag organic, wala sang preservative kag himo sa puro nga mangosteen. May ari man ini nga B complex ang B1 para sa aton nga reflexes, ang B6 para sa aton sini nga baga para likaw kita sa ubo, kag ang B12 para nga ining sustansya halin sa mapagkaon mas mapos nga ma-absorb sang aton nga lawas. So para nga likaw kita sa mga respiratory diseases, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea aton nga gina-rekomendar sa inyo. Manggaranon sa vitamin C, puro natural kag organic, kag wala sang preservative. Kag himo ini sa Pure Mangosteen. Nami pa ni siya ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea kay nagapabakod sa aton nga immune system o kon natawag naton nga immune booster. Ini suno sa pagtuon nga ginapatigayon sa Kentucky Medical Center sa USA. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstores, kag sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Siyudad sang Bacolod kag siyudad sang Iloilo kalakip sa mga ginapabilin sa Enhanced Community Quarantine. Samtang 25 kaginbudang galapsag nagpositibo sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23, detalye na sa mga balita nasyonal. Nagsaka na sa 11 tanan ka mga lugar, siyudad kag probinsya ang ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine umpisa Mayo 1 tubtob Mayo 15. Ini matapos ang ginlakip sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa listahan sang ECQ areas ang siyudad sang Iloilo kag Bacolod. Iban sa mga lugar nga nagapabilin sa ECQ, amo ang Metro Manila, Central Luzon, magluwas sa Aurora, Calabar Zone, Pangasinan, Benguet, probinsya sa Iloilo, siyudad sa Cebu, probinsya sa Cebu kag Davao City. Ang siyudad sa Iloilo ang may 7 ka mga COVID-19 nga kaso, samtang ang Bacolod ang may 9 ka mga kumpirmado nga kaso. Kag na-report man ang 2 ka local community transmission sa 2 ka mga barangay. Umpisa Mayo 1, may pila ka mga lugar sa pungsod nga low kag moderate risk areas ang ipaidalom naman sa general community quarantine. Ginatugutan naman ang mga essential work kag religious gatherings sa idalom sang General Community Quarantine o GCQ, pero dapat ipatuman ang social distancing kag iban pa nga mga safety protocol. Suno ka Presidential Spokesman Harry Roque, dapat may 2 ka metro nga physical distancing sa mga religious kag work meetings, samtang 1 meter naman sa transportasyon. Duga pa ni Roque, ang mga tao nga magatambong sa essential mass gatherings ang dapat magsuksok sang face mask, face shields kag iban pa nga facial protective equipment sa tion sang kaywatan. Sa nabaluan, madamo sa mga lugar sa Pilipinas ang ginlift ang ECQ kag magapatuman sang GCQ umpisa Mayo 1. 25 ka mga lapsag nga nagaedad isa ka tuig panubo ang may COVID-19 diri sa Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, pinakabata nga positibo sa virus ang siyam kaadlaw pa lamang nga lapsag sa Central Visayas. Sa 25 ka mga kasos ng COVID-19, 6 ang napatay. Karon nga semana, 2 ka mga bag-o bunag nga lapsag sa Dr. Jose Fabella Memorial Hospital sa Manila ang nagpositibo man sa virus. Apang suno ka Vergere, wala sang nakaigo nga ebidensya nga nagapakita nga ang mga nagabusong nga iloy ang makalaton sa ilang mga lapsag. Ginalantaw sang DOH nga malatnan ang lapsag sa tion nga ini ang nabunag na. Nagwa ang report gikan sa naglain-lain nga United Nations agencies nga ang pagpractice sang essential intrapartum, newborn care kag breastfeeding nga may precautions ang makabulig para mabakod ang immunity sang 142,000 ka mga lapsang nga igabunag sa Pilipinas karon nga bulan. Ginatugutan naman nga makagwa ang mga senior citizens nga wala sang upod sa ilang puloy-an agud magbakal sang pagkaon kag bulong. Inisuno kay DILG Secretary Eduardo Anyo matapos nga nagreklamo ang pila ka mga senior citizen sa rekomendasyon sa IATF nga ginadilian nga magwa sa ilang puloy-an ang 60 anyos pasaka sa tion ipatuman sa isa ka lugar ang General Community Quarantine. Pero nagpanugyan si Anyo sa mga senior citizen nga hindi na magwa sa ilang puloy-an kung hindi man kinahanglanon bangod sa pamahog sang COVID-19. Ginklaro man sang DILG nga gitugutan nga makagwa ang mga senior citizen para magbakal sang kinahanglanon sa mga lugar nga yara sa GCQ. Sunod sa DILG, pwede man nga makagwa sa balay ang mga senior citizen nga may ginadumala nga negosyo.
Nagsaka sa 1,043 ang mga naka-recover nga COVID-19 patients sa Pilipinas matapos na nagdugang ang 20 kabago nga mga recoveries. Ginanunsyo sa DOH kahapon nga adlaw nga naglambot na sa 8,488 ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos nagdugang sa 276 kabago nga mga kaso. Sunod sa DOH, may dugang nga napulo nga napatay bangod sa virus o kung sa kabug-usan, mayara na sang 568 ang nagkalamatay sa pungsod. Target kung tanis ng DOH ang 8,000 ka COVID-19 test sa kada adlaw sa katapusan sa Abril, apang wala ininalambot matapos nga kapin 2,895, tubtub sa 6,420 ka samples ang ilang nga ma-process sa isa ka adlaw. Mag-release naman ang GSIS ang 12.9 milyones pesos nga life insurance benefits sa mga pamilya kag benepisyaryo sang 8 ka mga government health workers nga napatay bangod sa COVID-19. Sunod kay GSIS President kag General Manager Rolando Ledesma Makasait, nagapakig-angot na sa karon ang mga insurance officers sa mga pamilya sa napatyan kag ila iga-release ang kwarta nga wala sang delay. Sunod sa GSIS, automatic nga cover sa insurance policy ang mga miyembro sa GSIS ang tanan nga government health workers nga gin-hire sang DOH, DOH attached institutions, local government unit health centers kag iban pa nga public health institutions. Makabaton sang benepisyaryo sang lump sum payment nga equivalent sa 150% nga annual salary sang napatay nga miyembro. Magahatag man ang GSIS ang dugang nga 500,000 pesos sa idalom sang Bayanihan Act magluwas sa ila regular nga insurance benefits. Ginanunsyo naman sa Korte Suprema nga ginapanugutan na ang pagpanubo sang piyansa kag recognizance para sa mga pigado nga preso bilang sabat sa nagaginutok na nga mga presuhan karon nga COVID-19 crisis. Ini matapos ginpirmahan ni Chief Justice Diosdado Peralta ang Administrative Order o Administrative Circular number 38 nga isa sa matikang sang korte sa COVID-19 na pandemic. Ang mga preso nga nakabing nga indigent kailang nga mga kaso ang bailable pwede nga mag-file sang temporary release pagi sa pagbayad sang manubo nga piyansa. Ang mga minor offenders ang pwede naman nga ma-release nga hindi na kinahanglan nga magbayad para sa ila temporaryo kailwayan. May ginpagwa nga guidelines ang Korte Suprema sa magpatuman sini. Sa nimuluan, may mga presuhan na sa Pilipinas sa di na mga preso ang in-isolate matapos na nagpositibo sa COVID-19. Temporaryo naman nga hindi magbaton sa non-coronavirus disease 2019 patients ang ospital ng Malabon. Umpisa Abril 30 matapos nga 4 ka mga health workers ang nagpositibo sa virus. Sunod kay Mayor Antonin Oreta, mag-scale down ang operasyon sa hospital para makapatigayon sa disinfection sa mga pasilidad, contact tracing kag testing sa mga health workers. Sunod sa alkalde, iya ginakasubo nga 4 ka frontliners ang ospital ng Malabon ang nagpositibo sa virus. Magapabilin nga bukas ang emergency room, laboratory kag radiologic section sa hospital para sa mga outpatients. Sunod kay Oreta, ang mga makitaan sa sintomas ay paidalom sa swab testing kay iga-isolate sa quarantine facility. Ginapaabot sa Mayo 7 magabalik sa full operations ang ospital sa Mayo 7 depende sa resulta sang test sa mga health workers. Sa katapusan ng bayan sa atong Balita Nasyonal, dismayado naman si Senador Leila de Lima sa liderato sang Senado matapos nga wala siya ginpanugutan nga maka-intra sa virtual session sa masunod nga semana. Una, ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III, si de Lima ang posible hindi maka-intra sa online session bago nagpabilin siya sa jurisdiksyon sang PNP. Sa isa ka statement, ginpahayag ni de Lima nga ini ang padayon nga tikang sa administrasyon para ini siya ang mapahipos kag mapunggan siya nga magtrabaho bilang senador. Ginakabing ini ni de Lima nga pamulitika, foul kag unfair. Ginpatag ni de Lima nga klaro ang ruling sang Korte Suprema nga ginadilian lamang ang iya mobility kag ang pagbiyahe. Sa idalom sa Senate rules, kapinto nga miyembro sa Senado ang dapat physically present para makadeklarar sang quorum kag magapatigayon sang sesyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:31. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer.
Gani iya rin ang solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton kolon kag pagontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan yung kolon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Pagpasira sa mga ospital sa Russia, ginkaakig sang mga doktor. Samtang Middle East akon Macau, posible mangin venue sa ginadusok nga Pacquiao-Crawford fight. Kagaron sa aton balita espesyal, paano malikawan ning wrinkles? Kung pagkulubot sa aton nga panit. Ina sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon yun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag sa ato naman nga Balita International, matapos ang report nga naglabot na sa masobra 10,000 ang kadamuon sa mga infected sa coronavirus disease 2019 o kon ang COVID-19 sa pungsod Russia. Sa din ginasiling kalabanan sa mga kaso na gikan sa mga hospital, ginpasira ang mga hospital sa mga pungsod. Ginkaakig naman sa mga Russian doctors ang mga tikang sang gobyerno. Ginpaandaman man sang Federal Security Service ang mga doktor nga pasakaan sila sang kaso bangod sa ginaligar pagpalapta sang fake news nga kulang ang kagamitan sang mga bulolngan. Madumduman nga ginulan sang pakamalaot si Russian President Vladimir Putin bangod ginaligar nagpadala pa sang linibo ka mga personal o personal protective equipment sa iban nga pungsod samtang ginakulang ang ila kagamitan sa mga bulolngan.
Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, nagahinyo karon ang dalagko nga mga airline sa pungsod sa gobyerno para sa libre nga plane parking kag rental fees para sa bilog nga tuig bangod sa kaperdihan nga ilan angkon sa bangod sining coronavirus disease. Ang Air Carriers Association of the Philippines o ACAP nga ginapamunuan ni Robert Conroberto Lim nagpahayag nga mayara sila pending request sa Department of Transportation nga i-waive ang navigation, aviation, parking, leases kag rentals tubtob sa Mayo tuig 2021. Binilyon ka pesos na sa kita ang nadula sa sining mga airlines bangod sang pangkalibutanon nga travel bans kag lockdowns. Tubtob nga makadiskubre sang bakuna, ang recovery ang ginapaabot gyapon nga mangin mahinay bangod sa istrikto nga quarantine measures nga ginapatuman karon sa bugos nga kalibutan. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 51 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 76 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 52 centimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment action boy, di ba kabalogi kita nga ang bulan sang Mayo, bulan man action boy sang mga Iloy. Magluwas nga Labor Month. Ha? Mother's Month? Hindi Hindi bulan sa mga Iloy mo di Mother's Month. Meron yung specific nga Mother's Day mo. May Mother's Day. Day. Mother's Month na lang. Ika yung June, balati Father's Month. Charot. Nag-ibo naman. Bago na siya action boy, subong lang na. Si Sharon Cuneta, action boy, ang veteran singer-actress. Magapatigayon siya sa online nga concert nga gina-dedicate niya sa mga mother. So, fundraising siya action boy actually nga concert. Ang title, Sharon, Love and Music, a Mother's Day Special. Nan. Kung mag-online nga concert, paano ang kitas na naman? Sa mga views, guro. Amo na, guro. Sinamatag si mo sang kwan? Baka may mga insert na dagis ang mga commercials. Hindi lang ko sure, ha? Okay. Pero base, amo na bala. Kasi syempre, during sa concert, di ba, guro, bilog ng concert, kakanta lang siya. So, may mga sponsors. Ang sila na, guro, hangga. So, makitas na damo na. Yes, action boy. Pag-aupdan siya action boy sang tawag ng tanghalan judge nga si Louie Ocampo. Okay. Kilala na. Songwriter na. Kilala mo na. Kilalahay ka mo doon. Close na close. Text me. Text me. So, ang action boy, ang ining live concert, o online concert ni Sharon, makita na siya action boy sa Facebook page sang ABS-CBN, sa ilang YouTube channel, kag sa ent.abs-cbn.com. So, May 10, action boy ha, Mother's Day gidi mismo. Kaya di ba second week sang May ang Mother's Day. So, alas 8 sang gabi. So, kabalo ka na kung sino ma-watch sa inyo kabalay. Correct. Diba? Untat na ang tanan nga mga aktibidades. Untat yung malantaw, matuto kay Sharon Cuneta. Balita sa sports. Ginakonsidera ni top rank CEO Bob Arum nga hiwaton sa Middle East o sa Macau ang ginaluto nila nga enkwentro sa tunga ni Senator Manny Pacquiao kag Terence Crawford. Suno kay Arum, ilan na ginatanaw karon ang iban nga mga bagay ilabi na kung sano kag ano kadasig ang pagbukas liwat sa among mga lugar nga gatubang man sa problema sa coronavirus. Una ipag ni Arum nga mayara sa tentative talks na angot sa among welterweight showdown. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy, kag sa aton mga ka-action. Happy Friday and subong adlaw Labor Day. May 1, 2020. Sa aton nga mga workers, mga mamumugon. Inyo ning adlaw, kag na-recognize naton ang ilang contribution sa aton nga pungsod. So, subong adlaw, Labor Day, action Labor boy. Day, mga monita ng adlaw, may mga garali. Pero sa mga hindi ko pwede. Makibaka. Kabudlay magrally nga. Huwag matakot. May unang tanong sa mga adlaw. Kabudlay magrally nga naka-physical distancing. Diba? Kaya hindi tingo pang inyong face mask ka pa na. Hindi tingog ang tingog nyo. Diba si kalabanan daw, malipong na kung mag-face mask daan. Gani. Tapos, do ka init pa sang panahon. Subong mo na tanin, batian mo mga muna mo, makibaka. Sang college ko muna ako niyan, action boy mo. Kaya meron kami na subject nga muna yung mga favorite na kwan.
Draste, doka drama stage, doka something mo na. Ang amon final exam, during to sa university week namon, may mga role kami kada isa. Kaya nga kung role mo na ng leader sa mamumugo. Tindo ka gulpiada lang daan, kaya ginpanawag kami, tindo ka dapat, dapat all out. Sakit-sakit ako. Ano singgit mo? Ha? Ano singgit mo? Hindi na, basta ginkalimtan ko na to. Ang pagsinggit-singgit ko sa kamoto, di ba? Tindo ka, ano man. Sige. So, sa aton nga balita special, subong adlaw Aksyon Boy, ari aton istoryahan. Kaya for sure, damo na sang katubuan sang amo sini, Wrinkles. ang wrinkles na bala Aksyon Boy, Oh, or wow. ang pag-kunot. Kunot Sang, ano haw? Pagkunot. Pagkunot sa nga imo nga Hindi na ano bayo sa imo nga agtang or sa imo diri na no, di ba, sa kilid sa imo mata. Oo. So, ari ang pila ka mga Tips. Oo, tips Aksyon Boy nga Kapon pwede ano ganito kapon man, paano magpakinis ka puti sa panit na mo? skin na mo na inyo yan. Tini part man nagyapon sang skin. Oh, of course, 'di ba? So, ari Aksyon Boy, ang ari do ka simple lang gini Aksyon Boy nga kaya mo gini obrahon, magliwas din ng mabutang ka pa sang olive oil, o kung mga oil, mga muda, nan. So, ari Aksyon Boy, simple lang gini, mahimo mo gini Aksyon Boy. Sarang mo gini, hindi ka gini makapagwa kwarta. So, ari una Aksyon Boy, hindi ka kuno dapat magbulad sa init. O kung magpainit, labi na kung tamaan bala kainit bala. Mga pag 10 o'clock bala? Yeah. 10 to 3. Muna ka mga oras, grabe Oo, gina ang grabe. radiation. Oo, grabe. Aksyon Boy nga, matsyang buto ginilitsyon ka balahaw, no? So, amo na, hindi ka magbulad sa init. And then, next Aksyon Boy, buhinan mo kuno ang tuman nga pagpanumdum or overthinking balanan. Amo ginadalang subong Aksyon Boy. Doon ka mo, kita mo, kunot na sa tiga ka gakuha na sa kung magsige ka mo na. Naunay. Na. Sige. Yes. Ga-cause na stress Aksyon Boy. So, ang tamaan ka stress, amo na, Wala lang, nagakunot ang imo nga. Nagakunot? Feeling ko ganun, laki yan na stress. Anong kunot mo? Kunot. Nagakunot. Hindi ko kasosang Amo na kunot. to sa midsayap? Hindi man gid sako lang na yan. Nagakulubot na lang para safe para safe. Nagakulubot ang imo nga nga agta. So imo mo ta kung ginaplansya mo na yung imo. Why kuya Kadaaga. kwan? Ara man na, galing kay ti. Hindi malikawan Aksyon Boy. And then next Aksyon Boy, likawan ko no ang pagpanigarilyo. Bangod nagatuga man Importante ini. na. Importante ang malikawan. Malikawan, no? Yes, importante nga malikawan ang pagpanigarilyo. Kaya Pero nagakos man ini. kung ma-confirm ito gani, ang pangkuan bala, ang sa France to bala nga daw finding nila, namiyara sila nga ang nicotine ko no, makapatay sang virus. Pero hindi ito yung nicotine Aksyon Boy nga sa sigarilyo. Kaya ang iba nga sigarilyo ya. Kumbaga nicotine alone lang ya. Kaya iba, ang sigarilyo may iban pa lang nga content. Gani man. Sige, mapatel. Sa mga, damo to actually nakita ko nag-comment nga, uy, bulong galing sigarilyo, ginabawalan nyo, taka mo na. Dito sa Pilipinas, yung ginabawalan. To be clear lang ya, ang nicotine, separate na siya nga chemical. Hindi na siya nga hindi ka, bebe ko, kung abi mo tanda, way pa man. Way pa man. Abi mo tanda, abi ang nicotine, napamatudan, abi nga, kuhan ni siya, effective ni siya nga pang-away sa COVID. Hindi ko makuha nicotine. Ate, amo na lang hibaluon ta pa. Kung di ka makuha sina. Di ba? Oo. So, makoton ta nag-produce ng sigarilyo. Siyempre, ang government, pagwa mo na. So, ang sigarilyo, hindi gina Aksyon Boy, ha? Wala gina-recommend. May content lang nga nicotine ang sigarilyo. Pero hindi po silingon, pagpanigarilyo, bulong sa COVID-19. Kag wala pa ginaya. Mapatil ka sige. So, next Aksyon Boy, nan. Kay do basta do may explanation to nga do ka 95% mo na black and white. Bida. So next, wala pa man, di ba? Actually kadamo na subong sang do ka pwede bulong may ara gani coconut coconut oil na mega mamo man. Virgin. Virgin coconut oil. Ang virgin bulong man? Ha? Ang virgin coconut oil. Virgin coconut oil. Gani. Yes, correct. Wala pa na pamatod ang Aksyon Boy. Pero amo nang isa sa mga ginaano subong sang. Ang kay doktor ano to ya pakunda, sino to? Pakunda. Ang Way ka nakita. Sige lang may ara na siya gina
nga Gusto man, buta ko na ano na ya. Sige, sige. Balanta lang na ako. Ano gidang ma-approve, Aksyon Boy. And then next, Action Boy, magkaon kita kuno sa mga prutas nga manggaranon sa vitamin C. Kaangay sa orange, correct. Dalandan, suha, Kalamansi. pomelo, pinya, broccoli, bell pepper, kag ang alugbati. Nan. Alugbati. Makabulig man na siya, Action Boy. Namin di lang alugbati, butangan munggos, di ba? Kag kalabasa. Tingnan, bal mo kayo, hindi na kinahanglan mapagawa sa kwarta. Tidin ko, ano ang orange? May kapanghatag? Ha? Ang orange, may kapanghatag. May ara sa magluwas sa orange. May ara dira sang pinya sa inyo tupad balay pamuwal. Charot. Arang gatubo lang man sa inyo balay, Action Boy. Pwede gid na. Oo. Grabe ka lang niya kakuripot mo, hindi siya magpagwa sang kwarta. Arang lang hindi gid lang need gid Action Boy nga magpagwa. Nga Para di ka like mapagawa sa mga- kwarta, simple na. Utangon mo eh. Ala ka lang. Hindi ka na. Oo, correct. Pwede. Diba? Kung pautangon ka. Eh. Kaya basi ang balong kasi Hindi, balo ka, hindi ka magpautang nga may COVID subong. Ti mo na ganit, ti Unless mag-COVID. ang imong baligyan, hindi ka na mabakal. Hindi magin mabakal, kayo tangon mo. Amo niya ka na, be? So, next, Action Boy, dapat may nagakaigo man kita kuno nga tulog. Kag ginasuggest ni Action Boy nga dapat kuno kung magtulog kita do gakaya ko kuno Action Boy. Wala ka nagtulo o hapa. Wala ka man nagatakilid. Kay agod malikawan ko no ang mga marka bala. Kay gaunay na kuno Action Boy. Crinkles. Imo pero ang Crinkles man? Wrinkles, bungol ka. Ang imo ya wrinkles na iya pero kaya magtulog, dala kay paon niya. Depende na Action Boy. Suggest mo lang nila. Huwag sila lang mamu ka gina kung hindi kaya komportable. Sa kung gani kung magtulog, takilid, ginaamo ka na. Hindi ka Or hapa. Pero may gambal man sa kung hindi maghapa kung magtulog. Pero may depende Action Boy. Amang sa imo nga Basta ko yung nagkikuha ko tinalab na kulong ka, kaya ka, blakay dugay, nagkapunga-punga ka. Ay, gali ka. Oo. Diba, sige, kinaglan mo taso ni Mulo na. So, next, Action Boy, likawi ang mga laway kuno nga expression sa imo nga guyab Action Boy sa imo nga tsura. Likawan mo ka kay ang kusmod. Hindi ka kuno makaamon Action Boy kay magluwas nga nagapa-stress na, nagapa-cause ng wrinkles, nagapalaway pag in Action Boy. Dapat smile and laugh always. Yes. Okay. Smiling. Kay kung gakusmod ka kuno Action Boy. Damo ginagamit ng nerve. Oo, ginakapoy mo kuno imo facial muscles. Correct, mga muscles mo. Damo ka, nerve nga ginagamit. Lain sa smile ko no ya, jutay lang na iyang hindi iya ma-stress ang imo nga muscles, dira? Kaya kung gakusmod ka dan Action Boy, do macho, pati utok mo, do ga, apektado. Kung ga-smile kaya do ka light magkusmod ka nga laban, pag mo ka na sa buhok mo, laban ka kalbo. Baka kasi makakas mo lang. Ang problema, bayara ba yung mga buhok? Nga, kung may problema, iba nga buhok nila ginakuan ko. Kaya para ma-release ang stress, bro. Kalot ka bala mo na. Kalot na, Hindi ka kakakas na siya. Kung hindi ka gusto nga makalbo, hindi ka dapat magpa-stress. Correct? Correct. Kaya ang last, pinaka-importante, ang mani always smile. Labi na diri sa aton, nga city of smiles kita. Kada mo bala sa mga restaurant, gani nga ga-offer sila ya free smile. So then? Sa mga restaurant la? Uy, alam mo ko sa mood. Free smile. Uy, diba? Kaya kalayan bala sa ga-serve si mo, ako sa mood. Nga mo na siya mga tagpunan niya. May mga waitress sabi nga kusmo na yan. Yung mangkot niya, may problema ka dahil. Kasi may problema. May problema ka, Diba? Dapat yan. Gaaslom ang okay lang tani ko nang order mo kuan ng ano ganina inablang sinigang. Kaya okay lang kung aslom. Pero kung order kaya sang lain kapag kaon hindi dapat aslom, gaaslom siya tungod sa halo-halo ginorder mo gakusmod ang do ka hindi ka malipay. Do nag-aslom gulpi ang imo nga halo-halo. Correct? Halo-halo gid. Sige. Syempre kay kainit subong nga panahon Action Boy. Happy birthday Action Doors sa kay Kumari ko Rosemary Lagunday, dira siyudad Sambago. Happy birthday sa akong mga classmate, damo ko classmate Helen Rivera, happy birthday. Virgie Ligaspi Coloso, happy birthday. Kay Dondon Milyevo, mga grupo na muna sa una, no? Kag dira gali sa kon bala, dapat kadto ka man ni sa kay Susan dira sa Sunrise Cafe bala sa Rosario Heights subdivision. Kapangaping mi to one time ni kon mo ni Rudy bala. Rudy mo hilot bla. Okay. Oo, namin na sa kapihan. Kag kay Fe Meremonte dira, mayang aga.
Rayna sang TikTok ni sa sang Torres ko. Oh, grabe, Rayna. Rayna sang TikTok. Yes. Sila ni Celia Labadia. Katamo, sang birthday, Action Boy, no? Belated happy birthday man, Action Boy, sa akong yung Facebook friend, si Jagger Recta. Kagapon, birthday niya, Action Boy, mong. So, happy birthday. i-greet ko siya. Tiyan ba, i-greet mo ko, boss, ma'am, ha? Ay, gali. I-greet ko siya. Bisan hindi na birthday. Hindi. Belated yan eh. Belated, gani, Action Boy. Kay Toto Franz dira sa La Carlota, good morning. Jen Buerom, kay Rona Pilada Lewis. Julius Caballero, good morning. Sa kay Kapa Malayang dira. Jojo Malayang sang Kabog, good morning. Remia Garcia, Janine Publete Makilan, Sally Amor, good morning man. Kag kay migo ko Henry Paharon sa United Kingdom. Stella Maricelis, may aga. Amigo ko Ruben Logarta. Andy Delgado, good morning. Kag kay Torco Jongko. Teka ba ito ka na sap? Ano ko pa? Ano? Sap? Sang sap-sap lang, nauga ako na bato. Sige. Kasad. Importante nami, crispy. Nami ang pagbulad sang uga. Yes. Kaya good morning, gali kay Nimrod Villamarzo sa akong your friend, kasi a girlfriend nga si Sai. Sayon, kasi ila ko rin nga si Mango the Cat. Mango the Cat, ko rin, greet na niya. Gabamati, wala ko rin. Gabamati, walang ko rin, di ba? Pumati, idoon nyo sa inyo balay, si Charm. Kabati sa sang tigong mo ga, giingaw mo siya. Kasi sa tanan nga Bacolod musicians, Black Action Boy. Kaya kita mo ta friends nga mga musicians. Correct. So Bacolod, good morning sa inyo. Laban lang kasi subong wala Wala gig gig. Kaya close ang mga ano, laban Correct. lang sa life. Makakaahon din tayo. Pero labanan na sa kwan, why na ang mga clubs nila, mga why na sa mga laban daw budlay na magbukas. Subong mga Jam Taokta, happy birthday man. Yes. Sa ato niya, listener section boy sa Facebook, kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning, God bless man. Kay Arlo Sin Mahilom, kay dra sa Sipalay, kay Rizalina Alvarez, dra naman sa Minnesota, USA, Action Boy. Kay Rogie Sancho, kay Wilson Tojedor, kay Likan Ask, bongga. Kay Julio Solis, Lito Dayap, Cory Vedaca, Maria Luz Macunat, Denning Serbo, Sinugbuhan, Valenzuela, Blisilda, good morning. Kay Maki MMC. Kay Miss May Pabalinas, birthday niya gali Subo Action Boy. Happy birthday. Yes. May? Miss May Pabalinas Navales, dumalipas. Dumay masunggod naman tanay sa akin ba? Yes, good morning. Pasahan niyo ko no pictures ng pansit. Kay Maria Luisa Albay, May Saison, Rolit Villanueva, Jocelyn Calamaan, kay Leia McGuinness, Rosaline Peruelo, Rugy Sancho, nabasa ko na, kay Jasmine De La Cruz, kay Kabudlay, ginasuli ang pangalan, Vincent Arandela, CJ Alik, Kabudlay, basta ko ng iba. Efren Taukta Senior, Burzagom, kay Eve Ortega, Kent Juaniza, Wiz Khalifa Malaga, do singer man eh. Diana Pelayo, Frederick Fernandez, kay Nenita Figueroa, June Ceballos, Herbert Alice, Annabel Gestupa, Arno Lapuos, Robert Gamela, Josefina Generato, kag si Evelyn Nipomoseno. Good morning. Miss Heaven, kapamatin siya. Good morning. Sa kay Cisco Viola Baloyo Eras, good morning. Kag kay bro ko June Eras, good morning. Larry Villaflor, may aga. Yes, good morning. Okay na? Okay na. Happy, pa Mother's Day, no? Next week, Why pa? nasun pa kada Domingo. Pwede lang na Happy Labor Day. Happy Labor Day. Happy Labor Day. Happy Labor Day. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.